Hi! Kamusta kamo tanan? Nangalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parti sa pahamot. Hini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Supremacy Silver for Men. Iya ni siya ni Afnan. Kanami simbotelya no, ka-silver siya nga makita mong imo nga reflection na te ano ni siya kung simutan. Pao namian ka mo sing pinya, pa makusog nga pinya nga matamis, kag may ara siya incense gahatag sing iya nga pagkatalom. No, kung simutan mo ni siya, anggid gid ni siya bala sa Creed Aventus no, na palariho gid sila galing kay iniya mas barato kag mas sosyal ang botelya. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have pineapple, blackcurrant, bergamot, kag apple. No, ang pinya masimutan mo gidya. No, tapos kinhatag sa blackcurrant kay paragaan siya sim pagkatamis kag nabalang madulom nga klaseng hamot. No, for the mid we have birch, patchouli, Moroccan jasmine, kag rose na masimutan mo man ang rose kag jutay nga birch, no? Tapos for the base may ara siya musk, oak moss, ambergris kag vanilla. Ang vanilla ang gahatag sing iya nga pagkahumok, pero ang ambergris amo na siya ang gahatag sing iya nga incense nga hamot ng pagkatalom, no? Tapos may musk kag oak moss siya nga gadakop sing hamot para magdugay siya na kag angay ni siya sa init nga panahon, no, ang angay nga temperatura nga para siya is between 70 degrees Fahrenheit to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 degrees Celsius to 32 degrees Celsius. Na nami ni siya kay angay gid sa Creed Aventus palariho gid ang mga nota, no, pero mas barato siya kag mas sosyal ang botelya. Kung namian ka mo sin pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa taso naman, bye-bye!